kang Renato bisa mabasa na. Kumusta mga utod kag mga abyan? Sa ngalan sang PDM ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Tagitusoon kami nga maglapit sa inyo sa pagpamati sining isakatakna nga tulumanon ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Kag ini ang inyo alagad sa kanginan Ebanghelista ang utod Hermogenes Macarayo. Nagapangabay nga tani ang bendisyon ni Master iya ipaabot sa inyo kag iya kamo hatagan sa mabaskog nga lawas kag sa masanagid nga paghuna-huna agud madali lang ninyo mahangpan ang mga matuod nga nakasulat sa Biblia. Kag kun may ara man nga mga referensya nga ginabasa namon agud indi pagkontrahon ang Biblia. Kag ini nga programa mabati iya ini diri sa Power Radio Kabusis sa oras kita sa alas 5 tubtob alas 6 sang alas 6 sang gabi sa Sabado. Kag sa Ronda FM sa Kidapawan mapamatian niya ini nga programa sa oras kita sa alas 5 tubtob alas 6 sang gabi sa Banwa sang Kidapawan. Kag subong makaupod pa naton ang mga ministro sang PEDM. Kumusta mga utod kag mga abyan? Ini ang inyong utod, Brother Kili Encebido, makaupod sa pagtuon sa mga kamaturan. Kag subong, ihatag ko kamo sa uban kong kasamahan o ministro. Ako naman po si Arturo Saltarin.
Kumusta mga utod kag mga abyan? Ini ang inyong utod, Evangelista Rodi Camos, kaupod sa pagtuon sang kamatuoran nga ara sang Biblia kag magpaila pa ang iban pang ministro. Kini usab sa utod mga babi Arado. Kamusta mga kautod, kagabyan, inyong utod Abilino na Balitan, Junior? Kani usab inyong utod, Brother Brian Paderon. Inuusap ang utod si Brother Lucio Lopez Jr. Kamusta mga utod, kagabyan, inyong utod? Rumira ka, kamusta ko karon sa pagkuban, sa pagtuon sa kantura nga sa Biblia? Kag magpaila ang iban ng ministro. Iniliwan si Brother Danilo Nakwa. Kamusta mga utod kag mga abyan, ini ang inyong utod Jiggy Macarayo, kaupod sa pagtuon sa kamatuoran nga ara sa Biblia. Kag subong ibalik ko kamo kay utod Moinis Macarayo agud sa paghisgot sa tema. Antes naton pagtun-an ang tema naton subong. Ginapangumusta naton ang nagapamati sa programa naton kag ang aton legal counsel Attorney Pampilo Agbong, attorney mayong hapon po dira sa imo attorney. Kag antes naton pagatun-an ang aton nga tema paghambalan anay muna naton sa kag ang bahin sang relihiyon nga PEDM, pero sa hindi pa naton paghambalan ang nanungod sa relihiyon na PEDM, ginapangumusta naton ang aton General President and Founder sang organisasyon sang ICAGSI na accredited sa Kamkrami, si Ma'am Lilia Tuunan, at kag ang aton nga General Secretary sa organisasyon sang ICAG si Ma'am Lisa Subak. Kag subong ang paghambalan naton ang nahanungod sa relihiyon nga PEDM. Ang relihiyon nga PEDM isa ini ka-rehistrado sa gobyerno sang Pilipinas sadtong 2024 sa bulan sang Marso, sa pizza size. Kag ang mga hilikoton sang mga ara sa sulod sang relihiyon nga PEDM amo ang pagbugay sang pagtabang sang mga tawo nga may ara gin pamatyag nga mga sakit sa paagi sa pagtambal sang espiritual nga ginatudlo sa amon nga magtutudlo Divine Master. Kag amon nga ginabulong ang mga may-ara nga mga nagabatyag sa mga sakit paagi sa mga pulong na ginbugay ni Master sang amon. Bangod nga kami mga lingkod sang Espiritu Santo, kag amo ina ang mga hilikoton, kag ang isa naman nga mga katuyuan sa pagtukod sang PEDM amo ang pagpalapnag sa pagsalig sang mga tao dira sang Espiritu Santo, ilabi na gid sa dagan sang panahon naton subong. Kag importante para sa tao nga makadangat ang tao sang kaluwasan. Kag ano bala ka importante kung ang paghambalan naton ang kaluwasan. Pero ano bala ang paagi para ang tao maluwas pag-abot sa adlaw sang nagakinahanglan ang tao sang kaluwasan nga naghalin sang Dios. Kung sa ano nga paagi amo ang ginatawag nga kinahanglan nga ang tao mapatinan sang patin sang Espiritu Santo. Kag usisaon anay naton sang Biblia para mapamatud-an naton dira sa Biblia kung may ara bagid mabasa sa Biblia na patin sang Espiritu Santo. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod na kili na nagsiling nga mabasa naton dira sa Biblia nga may ara gid patin sang Espiritu Santo. Ara gyud Macarayo, kini aton pagabasahon ang
nakasulat sa Episo siyang kapitulo 5 siyang bersikulo 30. Kag dili pagpasuba ang Espiritu Santo sang Dios nga sa iya pinat-inan kamo nga sa adlaw sa sang pagtubos. Masanag sa ginabasa suno sa ginsiling ni apostol nga si Pablo. Siling ni apostol nga si Pablo sa ginbasa sa utod nga ministro na hindi pagpasubon sang mga tao ang Espiritu Santo sang Dios. Nga sa iya sang Espiritu Santo pinat-inan kamo para sa katuyuan nga sa adlaw sang pagtubos. Kung may ara man patin sang Espiritu Santo, gikinahanglan importante gid nga mapatinan ang tao sang patin sang Espiritu Santo para nga matubos siya sa adlaw nga kinahanglan nga pagatubson siya ang tao sang Dios sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag usisahon naton sa nakasulat sa Biblia bangod nga ang ginbasa sa utod nga ministro utod Kili Insipido ang King James Version sa Hiligaynon. Kung basahon ina ang 4:30 sa Efeso sa direna sang pagkabadbad sang ang pulong sang Dios Hiligaynon amo na ini ang mabasahan naton nga nakasulat sa Biblia. Basahon ko kag pamatian ninyo mga abyan na tigpalamati sa programa namon kag nagalantaw sa programa namon sa Facebook kag sa YouTube. Sa ginsiling sa Efeso 4:30 amo ini ang mabasa naton sa Biblia. Hindi ninyo pagsuba ang Espiritu Santo sang Dios kay ang Espiritu Santo amo ang tanda nga kamo iya sang Dios kag garantiya sang pagtubos sang inyo sa palaabuton nga adlaw sang paghukom. Masanag sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia siling ni apostol nga si Pablo nga ang Espiritu Santo may ara siya tanda kag ang tanda upatin sang Espiritu Santo ikagarantiya sang tao sa pagtubos sa adlaw sang paghukom sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ano ayhan? Ano bala ang ginatumod nga pagtubos? Kung basahon ina sa iban nga badbad sa Biblia, sa pareho sang mabasa naton sa King James Version kag sa ang pulong sang Dios. Kung basahon ina sa King James o sa Maayong Balita Biblia, makita naton kung ano ina ang ginatumod nga pagtubos. Natubson sang Dios ang mga tao sa adlaw sang paghukom. Usisahon naton sa nakasulat sa Biblia utod nga Abilino, ano ayhan inang pagtubos nga ginasiling sa nabasahan naton sa nakasulat sa Efeso 4 versikulo 30 sa iban nga pagkabadbad. Pareho sang pagkabadbad sa Biblia, ang Maayong Balita Biblia. Ano na ang mabasa naton dira sa Biblia? Kapatid, utod, mayroon din natin mabasa sa ang Maayong Balita nga Biblia na didiri na ito makita mabasa sa Efeso 4 versikulo 30. Ingon, hindi ninyo pagsubuan ang Espiritu Santo sang Dios kay ang Espiritu mao ang tanda nga iya kamo sang Dios kag iya kag garantiya nga maagaabot ang adlaw nga ang Dios magaluwas sa inyo. Masanag sa nabasa naton sa Biblia sa ginbasa sa utod nga ministro, ang pagtubos amo ang pagluwas sang tao. O sa nabasa naton sa Biblia mga utod kag mga biyan kag ang nakasulat sa Biblia nga ang tanda o patin sang Espiritu Santo para sa katubsanan sang tao, para sa pagtubos o para sa kaluwasan sang tao pag-abot sa adlaw sang paghukom. Importante gid ang patin sang Espiritu Santo amo ina ang kabangdanan nga sa title sa makita
makita ninyo sa background sa programa sang PEDM, makita sa screen sa Facebook kag sa YouTube, makita sa television sa tagsa-tagsan nyo kay screen sa cellphone kag sa television kung maglantaw kung lantaw ninyo sa YouTube, pwede sa screen sa cellphone kag sa TV, mayroong YouTube. Yon ang mga makita ninyo ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Amo ina na ginahimo namon na background o title sa programa namon, ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan o katubsanan sang tao pag-abot sa adlaw sang pagtubos. Mga abyan ka nga tigpalamati sini nga programa, ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Amo nga kinahanglan o importante gid nga mapatinan siya ang tao para maluwas pag-abot sa adlaw sang paghukom. Idiin bala mabutang ang patin sang Espiritu Santo kung diin mabutang o makita o mabutang ang patin sang Espiritu Santo dira sa agtang sang mga tao. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod nga John. May ara gid Brad Makarayo. Aton lang basahon sa bugna City versikulo 2 tubtob 3. Niya nakita ko nga nagakayab ang isa naman ka manugtunda gikan sa sidlangan nga nagdala sang patin sang Dios nga buhi nga nagsinggit siya sa mabaskog nga tingog sa apat ka manugtunda nga sa ila ginhatag ang gahom sa pagsamad sang duta kag dagat. 3 nga nagasiling, dili ninyo pagsamara ang duta ukon ang dagat ukon ang kakahuyan, tubtob nga mapat-ina namon ang mga ulipon sang aton nga Dios sa ilang mga agtang. Kung diin banda bala mabutang ang patin sang Espiritu Santo dira sang agtang sang mga tao sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Amoy na ang nabasa naton, importante gid ang patin sang Espiritu Santo bangod nga ang patin sang Espiritu Santo para ina sa kaluwasan sang tao pag-abot sang adlaw sang paghukom sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag nga abala nga dira mabutang sang agtang sang tao ang patin sang Espiritu Santo. Bangod nga ang Espiritu Santo siya ang nagasiling nga dira niya isulat sang salabutan sang tao kag sa tagipusoon sang tao. Yari basahon ko anay ang nakasulat sa Hebrewhanon 10:15 tubtob 16. Ang basahon ko ang maayong balita Biblia, mo ini ang mabasa naton sa Biblia kag ang Espiritu Santo nagasaksi man sa aton sa nahauna nagasiling siya. Amo ini ang kasugtanan nga akon himuon sa ila sa palaabuton nga mga inadlaw siling sang Ginoo. Itanom ko ang akon mga kasuguan sa ila mga tagipusoon kag isulat ko ini sa ila mga panghuna-huna. Din bala isulat ang patin sang Espiritu Santo, isiling sang Espiritu Santo dira sa panghuna-huna sang tao kag sa tagipusoon sang tao. Amoy na ang nabasa naton. Sino ang nagsiling? Ang Espiritu Santo ang Espiritu Santo diin bala naton ginabasa dira sang Biblia. Amoy na nga masanag kag napamatud-an sang nakasulat sang Biblia nga ang patin sang Espiritu Santo importante para sa tao bangod nga pag-abot sa anuman ang magakalatabo dire sa duta o dire sa kalibutan ang importante para sa tao may ara siya patin sang Espiritu Santo dira sa iyang agtang para maluwas siya pag-abot sang adlaw sang paghukom.
May ara bagid kita mabasa dira sa Biblia na tiyak na ang Espiritu Santo ang mga tao nga may ara nga patin sang Espiritu Santo dira sa ilang agtang makadangat gid sila sa kaluwasan. Utod nga Art aton lang basahon ang nakasulat dinhi sa bugna sa iyahang bersikulo 9 Kapitulo 9, versikulo 3, tubtub 4. Niyan gikan sa aso, nagwa ang mga apan sa ibabaw sang duta. Kag ginhatagan sila sing gahom, subong, sa gahom sang mga iwi-iwi sang duta. Ginsilingan sila nga indi nila pagsamaron ang hilamon sang duta o kun bisan ano nga butang nga hilaw kag bisan ano nga kahoy kundi yadtong mga taong lamang nga walay patin sa Dios sa ila mga agtang. Masanag sa nabasa sa Biblia ginbasa sa utod nga ministro nga ang mga apan kag mga iwi-iwi sang duta ginsilingan sila nga indi nila pagsamaron ang hilamon sang duta o kon bisan ano nga butang nga hilaw kag bisan ano nga kahoy kundi yadtong mga tao lamang nga walay patin sang Dios sa ila mga agtang. Ginpakita lang sang Biblia mga abyan namon nga tigpalamati sini nga programa nga importante gid ang patin sang Espiritu Santo. Pero sa paano bala ang tao mapatinan sang patin sang Espiritu Santo? Kung paano mapatinan ang mga tao sa patin sang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo, siya ang magpatin. Sang Espiritu Santo, bangod nga siya ang magaluwas sang mga tao, sang mga tao. Bangod nga ang patin niya, sang Espiritu Santo, para ina sa kaluwasan sang tao. Kag ano sa ina, magamit sang tao. Kag ang patin sang Espiritu Santo, madawat sang tao. Kung patinan siya sang patin sang Espiritu Santo. Pero kung basahon naton sa nakasulat sa Biblia o sisahon naton sa nakasulat sa Biblia, may ara bagid nga magakalatabo nga paghukom nga masinati sang tao diri sa bug-os nga kalibutan. May ara gid nga paghukom nga masinati sang tao o magakalatabo dire sa bug-os nga duta o sa tibuok nga sa bug-os nga kalibutan. May ara bagid kita mabasa sina sa Biblia utod nga Jigi. May ara gid utod na makarayo. Aton lang pagabasahon sa Roma kapitulo 3 bersikulo 19. Karon aton nahibaluan nga ang bisan ano nga ginasiling sang kasuguan ginapamulong sa mga yara sa idalom sang kasuguan. Agod nga matakpan ang tagsa kababa kag ang bug-os nga kalibutan masakop sa paghukom sang Dios. Sa nabasa mo utod nga Jigi, may ara nabasa mo nga agod matakpan ang tagsa kababa kag ang bug-os nga kalibutan masakop sa paghukom sang Dios. Ano bala o ano ayhan ang tinutumod o ginatumod o sinang ginsiling ni apostol nga si Pablo nga ang bug-os nga kalibutan masakop sang paghukom sa Dios. Ang tinutumod ni apostol nga ginatumod ni apostol nga si Pablo wala sing iban kundi ang mga tao dire sa bug-os nga kalibutan o sa bug-os nga duta sa bug-os nga kalibutan maidalom sang paghukom sang Dios. Pero ang gibasa mo utod nga Jigi ang Roma 3:19 sa King James Version. Ano ang ginatumod utod na Jigi sa sang ginasiling ni apostol nga si Pablo nga ginasiling niya nga ang bug-os sa kalibutan maidalom sang paghukom sang Dios. Ang ginbasa mo ang Hiligaynon King James Version. Sa Roma 3:19 basa sa ang pulong sang Dios. Karon na at
karon nahibalaan ta nga kung ano ang ginasiling sang kasuguan, ginasiling ini sa aton nga mga Hudyo nga nagakabuhi sa idalom sang kasuguan, gani hindi kita makasiling nga hindi kita pagasilutan ang tanan magapanabat sa Dios tungod sa ilang mga sala. Ang bugos nga kalibutan maidalom sang paghukom sang Dios sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ang ginatumod ni apostol nga si Pablo nga ang tanan nga mga tao maidalom sang paghukom sang Dios pag-abot sang adlaw nga pagahukman na sa Dios ang mga tao diri sa kalibutan sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag inang ginatumod niya nga ginasiling ni apostol nga si Pablo adlaw sang paghukom nga amo ina nga ang tanan magapanabag sa mga tagsa ka mga binuhatan sang mga tao nga nahimo sa tao, ginahimo sang tao diri sa duta, diri sa kalibutan, manabat siya sang Dios pag-abot sinang adlaw sang paghukom sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kung ano ina ang nga panahon, wala sing iban, amo ina ang ginatawag na katapusan sa mga butang kag katapusan sang kalibutan. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod nga Rudy? May ara gid kita mabasa utod na makarayo. Masahon ta lang sa Biblia ang hiligaynon. Sa unang Pedro, sayang kapitulo 4, versikulo 7. Malapit na ang katapusan sang tanang nga mga butang. Kinahanglan nga magpugong kamo sang inyong kaugalingon kag magmabinantayon agod makapangamuyo kamo. Pag-abot sang adlaw sang paghukom, amo ina ang ginasiling ni apostol nga si Pedro nga katapusan sang mga butang. Kung basahon inang ginabasa niya sa unang Pedro 4:7, sa ang pulong sang Dios, amo na ini ang mabasahan naton nga nakasulat sa Biblia. Madali na lang ang katapusan sang kalibutan. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, masanag mga tigpalamati sa programa namon nga mga abyan nga ang gintawag nga adlaw sang paghukom, katapusan ina sa mga butang kag katapusan sa mga butang kag sa kalibutan, katapusan sang kalibutan sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag ang kalibutan nga dire kita tanan sa panahon naton subong, ang matabo sang kalibutan ginatagana ini sa pag-abot sa adlaw sang panudya kag sa paghukom sa o paglaglag sa mga tao nga indi Dios nun. May ara bagid kita mabasa sang Biblia, may ara kita mabasa sa Biblia. Dire pagabasahon naton ang nakasulat sa ikaduhang Pedro 3 versikulo 5 tubtob 7. Amo ini ang mabasa naton sa Biblia. Wala nila ginsapak sing hungod ining kamatuoran nga bangod sang pulong sang Dios. May mga langit kutob sa dumaan kag may mga duta nga ginhuman gikan sang tubig kag bangod sang tubig. Nga paagi sini ang kalibutan nga sadto anay ginlapawan sang tubig kag nawala. Sa nabasa naton sang Biblia, may ara mga utod kag mga biyan, mga langit kag duta nga dumaan kag ginhuman gikan sang tubig bangod sang tubig kag paagi sang pulong sang Dios ang kalibutan sadto nga dumaan ginlapawan sang tubig kag nawala. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, kag pagkatapos yadto nga natabo ang paghukom sang Dios nga ginalaglag niya ginapawan sa paagi sa tubig. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, ang ginatumod ni apostol nga si Pedro ang natabo sa panahon ni Noe. Amo yadtong ginasiling ni apostol nga si Pedro. Kag ang kalibutan naton subong pagkatapos
na ginahukman sang Dios ang dumaan nga kalibutan. Sa mabasa naton sa Biblia sa bersikulo 7, apang sa amo nga pulong ang mga langit kag ang duta nga amo karon ginatagana sa kalayo nga ginatipigan nga sa adlaw sang paghukom kag kalaglagan sang mga tao nga dili Dios non. May gintagana sang Dios ang kalibutan naton subong, ang langit kag duta ginatagana sa kalayo, gintipigan iya ini sa pag-abot sang adlaw sang paghukom nga ginatawag nga kalaglagan sang mga tawo nga dili Dios nun o nga hindi Dios nun sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ano ayhan ang mahitabo ang matabo sa bugos nga kalibutan sa 10 kag 12. Apang ang adlaw sang Ginoo magaabot subong sang makawat, kag niyan ang mga langit magataliwan sa dakong kagahod, kag ang mga kasangkapan matunaw sa kalayo, kag masunog ang duta kag ang mga binuhat nga yara sa sini. Sanglit ini tanan nga butang tunawon sa among bagay. Ano bala nga sari sang mga tao, dapat mangin amo kamo sa balaan kag Dios nun nga mga kabuhi nga nagahulat kag nagapadali sang pag-abot sang adlaw sang Dios nga bangod sini. Ang mga langit magahingalayo kag matunaw, kag ang mga kasangkapan matunaw sang kalayo. Ano ang matabo sang kalibutan pag-abot sang adlaw sang paghukom? Maghingalayo ini kag matunaw sa sobragid nga kainit. Masunog ini sa sobrang kainit, kag ini matunaw ang langit kag duta o ang bugos nga kalibutan pag-abot sang adlaw sang paghukom. Ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Magpati man kamo o hindi, amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia nga ang kalibutan masunog ini, gintaga na ini sa pag-abot sa adlaw sang paghukom, ginataga na sa kalayo. Kag ang kalibutan kag duta, ang bugos sa kalibutan nang hingalayo ini, kag matunaw sa hilabihan nga kainit, sobra nga kainit, kag pagasunogon ini sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, importante ang timbre o sa Cebuano kag sa Hiligaynon patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Kung sa Tagalog, bangon nga may ara kami programa sa dire nga makita ninyo nga may ara nga Tagalog ang ginamit namon ang tatak ng Espiritu Santo para sa kaligtasan ng tao. Pero ang ginagamit namon subong, amo ang Hiligaynon bangon nga may ara nga gusto nila nga mapamatian ang doktrina sang PEDM. Bangod kon ang paghambalan naton kag pagatun-an naton ang nahanungod sa matabo sa bugos nga kalibutan, kag ano kaimportante ang Espiritu Santo sa kabuhi naton subong. Importante nga pagagamiton o may ara nga pagwali namon nga ang ginagamit namon ang dialekto nga Hiligaynon bangod nga may ara nagalantaw kag nagasunod sang programa sang PEDM dira sa Negros kag Iloilo. Madamo sila madamo ang mga tao nga gusto nila, uluyag nila nga mapamatian ang programa sa PEDM nga ang gigamit nga dialekto sa mga ministro ang Hiligaynon. Amoy na ang kabangdanan nga ang may ara kami programa nga ang ginagamit namon ang Hiligaynon. So sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, may ara duruha kapag hukom. Ang una nahanabo sa panahon ni Noe, kag ang ikaduha naman ina ang palaabuton naton, kag bangod nga ina palaabuton matabo ina nga nagsiling kami nga matabo ina. Bangod nga ang tanan nga panagna nga nakasulat sang Biblia matuman ina. Para pagprueba, basahon ko ang bugna 1:3
sa ang pulong sang Dios. Bulahan ang nagabasa kag ang mga nagapamati sa sini nga sulat. Kung ginatuman nila ang nasulat diri, kay ang mga tagna diri, madali na lang magakalatabo sa nabasa naton sa Biblia. Tanan nga nakasulat sang Biblia, nga mga tagna, magakalatabo sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Oh. Ina ang kabangdanan nga ginatun-an naton ilabi na gid ang patin sang Espiritu Santo kag ang ginasiling ni apostol nga si Pablo pag-abot sang adlaw sang paghukom, ang kaluwasan sang tao amo ang Espiritu Santo kag ang pagahimuon sang Espiritu Santo pat-inan niya ang mga tao para maluwas pag-abot sa adlaw sang paghukom. Sa paghukom sang Dios, may ara nga isiling niya sa mga tao para nga ang tao maluwas. Sadtong una nga magbalik kita sang natabo sang palunupan sang Dios paagi sang tubig ang dumaan nga kalibutan. Sa panahon ni Noe, ang natabo yadto ginalunupan ang bugos nga duta, kag nagakalamatay ang mga tao sadtong panahon ni Noe, kag ang naluwas si Noe, kag iya mga anak, kag ang iya asawa, kag mga asawa sa iya anak nga mga lalaki. Bangod nga sila lang ang nagpati sa kaluwasan sadtong ginasiling sang Dios kay Noe, sadtong mga panahon ni Noe. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod nga dani nga sa hindi pa natabo ang paghukom sang Dios, ginamit ang tubig para hukman ang mga tao sa bugos nga kalibutan. Ginasiling sa Dios, gisingganan na sa Dios si Noe para nga siya maluwas gisingganan siya kung paano siya maluwas sa pag-abot sa paghukom paagi sa baha. May ara bagid ginsiling dira sa Biblia nga mabasa naton nga gisingganan na sa Dios si Noe para siya maluwas. May mabasa gid kita Bernard Carayo at hindi nakasulat sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 7. Bangod sa pagtuo, si Noe sang ginapanandaman sang Dios nahanungod sa mga butang nga wala pa makita, nagtuman kag nagtukod siya arka sa pagluwas sang iyang panimalay. Paagi sini ginatunglian niya ang kalibutan kag mangin manunubli sang pagkamatarong nga nagapaabot pinaagi sa pagtuo. So ini ang referensya sa panahon ni Noe mahnungod sa lunok. Sa nabasa naton sa Biblia, si Noe gisingganan sa Dios, pahibalo sang Dios sa iya nga may ara matabo, nga ang matabo sa kalibutan hindi pa niya nakita. Sa nabasa sa Biblia, gisingganan siya sang Dios, magbuhat siya sang arka o daong. O sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, ginahimo ni Noe ang arka nga ginsiling sang Dios sa iya nga kinanglan maghimo siya sang arka para maluwas siya kag ang iya pamilya sadtong pagahimuon sang Dios nga paghukom paagi sa tubig o paglunop ni sadtong mga adlaw ni Noe. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia o sa panahon ni Noe. Kag sa hindi pa natabo ang paghukom nga pagahimuon sang Dios sa bugos nga kalibutan, ang ginahimo ni Noe, naghimo siya sang arka kag nagwalis si Noe sa kaluwasan sang tao nga amo iyadtong arka ginahimo niya bangod nga amo ang kaluwasan na ginsiling sa Dios, wala sing iban kundi ang arka nga ginahimo ni Noe bangod nga ginsugo sa sang Dios sadto nga mga panahon. Kag may ara bagid kita prueba sa Biblia utod nga Brian nga si Noe isa ka manugwali o manugbantala sa pagkamatarong. May ara gid utod nga makarayo. Mabasa kani sa ikaduhang Pedro Kapitulo 2, versikulo 5.
Kung wala niya pagpaiwaya ang daan nga kalibutan, apang gintipigan si Noe, nga manubantala sang pagkamatarong kaupod sang iban pang nga pito, sang ginanaw niya ang kalibutan sang mga Diyos nun. Sa nabasa sa Biblia, masanagid nga manugbantala o manugwali si Noe sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag nga o ano ang kabangdanan nga ang sa mabasahan naton sa Biblia, si Noe lang kag ang asawa niya kag ang mga anak niya ang naluwas. Ang kabangdanan, may ara nga mga kabangdanan nga ginahimo sa tao, ang ginahimo nila no sa panahon nga nagawali si Noe, nagamantala siya sa pagkamatarong o ginawali niya ang pagkamatarong kag ang kaluwasan nga amuyad tong arka nga ginsugo sang Dios sa iya nga pagahimuon para maluwas ang tao. Hindi sila nagpati kay Noe. Hindi sila nagbaton sang kaluwasan nga ginbantala ni Noe sa ila. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod nga babi? May ara utod makarayo sa mabasa nato sa mayong balita nga Biblia. Unang Pedro Kapitulo 3 versikulo 20. Ini sila amo ang mga Espiritu Santo sang mga wala magtuman sa Dios. Sang paghulat sang Dios sing mapailubon sa sadtong mga adlaw sang si Noe nga naghimo sang iya arka. Pilagid na lang ang naluwas sa anaw ng 8 nga didto sa arka. Sa nabasa sang Biblia, basahon kuliwat mga utod kag mga abyan ang ginbasa sa utod nga ministro sa unang Pedro 3:20. Amo ini ang nabasa naton sa Biblia. Sa 3:20 sa ginbasa niya sa unang Pedro. Ini sila amo ang mga espiritu sang mga wala managtuman sang Dios, sang paghulat sang Dios sing inulubon sang sadtong mga adlaw sang si Noe naghimos sang iya arka. Pilagid lang ang naluwas sa anaw ang 8 nga didto sa arka. Masanag sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, 8 lang ang nakadangat sang kaluwasan. Ang nakadangat sang kaluwasan si Noe kag ang iya asawa kag ang iya mga anak kag ang 3 ka mga babay nga asawa sa iya mga anak nga 3 nga mga lalaki sa nabasa naton. 8 sila tanan na nga nakadangat sang kaluwasan sadtong palunupan sang Dios ang kalibutan sa mga adlaw o sa panahon ni Noe sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag ano ang kabangdanan nila, may ara sila nga madamo gid nga makabangdanan nila, sako sila sa mga obra nila sa adlaw-adlaw sadtong panahon ni Noe. Sako sila. Amo ina ang kabangdanan nga hindi sila naluwas para sa ila hindi nila pagabatunon nga bangod nga may ara sila, sako sila sa pag-obra sa mga ulubrahon nila sa matag adlaw. May ara bagid kita mabasa sina sa Biblia utod nga dani. May ara gid Brad Makarayo. Basahon nato ang nakasulat ini sa Lucas sa kapitulo 17 versikulo 26 tugtog 29. Subong sang nahimo sa mga adlaw ni Noe, manginamo man sa mga adlaw sa anak sang tao. Nagkalaon sila, nagilinom sila, nagpangasawa sila, ginapambanhan sila tubtob sa adlaw nga si Noe, nagsulod sa arka, kag nagabot ang anaw, kag naglaglag sa ilang tanan. Subong man sa mahanabo sa mga adlaw ni Lot, nagkalaon sila, nagilinom sila, na nagpamakal sila, na nagpamaligya sila, na nagpananom sila, na nagpanindog, patindog sila. Pang sa adlaw sa paggawa ni Lot sa Sodoma, nagulan sing kalayo kag asupre, gikan sa langit kag ngalaglag silang tanan.
So ito ang nangyari, ini ang nahinabo sa panahon ni Noe at saka ni Lot. Sa panahon ni Noe, tubig, anaw ang nagalaglag kanilang lahat. Pero sa adlaw ni Lot, sa Sodoma at sa Gomora, nag-ulan ng kalayo mula sa langit. May ara. Patay silang lahat. Oo. May ara nga nag-ulan, sing kalayo, kag asopre, halin sang langit. Kag ginlaglag ang mga tao nga nagapuyo sang Sodoma kag Gomora sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. May ara mga kabangdanan Sako sila sa inadlaw-adlaw nila nga obra. Nagpananom sila na nagpamakal, na naghimusing balay, kag na may amadamo nga mga kabangdanan, mga obra nila, sako sila ina ang kabangdanan nga hindi sila nakadangat sang kaluwasan sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Hindi naton sila pagsundon ang ginahimo sang mga tao sang panahon ni Lot kag nga hindi sila naluwas, kag hindi naton pagsundon ang ginahimo sang mga tao nga hindi sila nagpati kay Noe nga ang kaluwasan yadto nga panahon wala sing iban kundi ang arka nga ginahimo sang Dios, nga ginsugo sang Dios kay Noe nga himuon niya para maluwas siya kag ang iya asawa kag iyang tulo ka mga anak nga lalaki kag ang tulo ka mga babae nga tagsa-tagsa asawa sa iya mga anak tulo ka anak nga lalaki sa nabasahan naton nga nakasulat dira sa balaan nga kasulatan kag ang matabo mga utod kag mga abyan siling ni apostol nga si Pedro. Sa nabasa naton sa Biblia, ang kalibutan matunaw, manghingalayo sa hilabihan nga kainit pag-abot sang adlaw. Sang paghukom, kag amoy na ang ginsiling niya sa unang Pedro 4:7, katapusan sang mga tanang mga butang, kag katapusan sa bugos sa kalibutan o katapusan sang kalibutan sa nabasahan naton nga nakasulat sa Biblia, kag hindi na mapuslan ang kalibutan pag-abot sang adlaw sang paghukom. May ara bagid kita mabasa sina sa Biblia utod nga kili. Ara gyud Brad Makarayo, kini babasa naton sa nakasulat sa Isaias ang kapitulo 24 antod 3. Pamati laglagon sang Ginoo ang kalibutan hasta ang hindi na ini mapuslan kag laptahon niya ang mga pumuluyo sini. 3. Malaglagid sing bugos ang kalibutan kag laubos ang mga butang dire matabo gid ini kay ang Ginoo mismo ang nagsiling sini. Sa nabasa sang Biblia masana gid mga utod kag mga abyan nga ang kalibutan laglagon sang Ginoo hasta nga hindi na ini mapuslan. Kag sa 3 malaglagid sing bugos ang kalibutan kag magakalaubos ang mga butang dire matabo gid ini kay ang Ginoo mismo ang nagasiling sini. Ina ang nabasahan naton nga nakasulat sa Biblia. Masana gid kag napamatud-an naton nga nakasulat sa Biblia nga ano ang matabo sang bugos nga kalibutan. Ang matabo ini pagasunogon ini sa sobrang kainit o sa paagi sa kalayo kag ang kalibutan kag ang duta kag langit mangin hingalayo pag-abot sang adlaw sang paghukom kag ang mga tao nga hindi nagahimo sang pagkamatarong masunog pag-abot sang adlaw sang paghukom. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod nga Abilino. May ara kita mabasa utod na Makarayo. Kasumpay sa Mateo 24:3 nga gibasa sa atong igsoon nga si Barikili o dili na mabasa usab sa Mateo 24 Isaias 24 kapitulo 5. Ang kapitulo 24 bersikulo 6. Gani ang Dios nagpadala sa pagkamamalaot sa paglaglag sang duta.
ang iyang pumuluyo nagabayad tungod sa iyang ginahimo. Maga-amat-amat diutay ang mabilin nga buhi. Mo kana ato igsoon. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, masana gid sa nabasa nga busa ang pagkamalaot maglamon sang duta kag ang mga pumuluyo sa iya nasapuan nga malinapason busa mapumuluyo sang duta nasunog kag pila lang katao ang nabilin. Sa nabasa naton sa Biblia, may ara nga nabasa naton nga ang pagkamalaot naglamon sang duta kag ang nagpuyo nasapuan nga malinapason kag nasunog. Paagi sa kalayo sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, paagi sa pagkamalaot sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Susihon naton anay sa nakasulat sa Biblia kung ano ina o ikapila ang pagkamalaot nga magalamon sang duta. Dire pagabasahon naton sa nakasulat sang bugna sa 11:14 amo ini ang mabasa naton nga nakasulat sang Biblia. Nagligad ang ikaduhang pagkamalaot, yari karon ang ikatlong pagkamalaot magaabot sing madali. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, masana gid mga utod kag mga biyan nga ang ginatumod nga pagkamalaot, ikatlong pagkamalaot, amo ina ang atubangon naton sa nakasulat sa Biblia dire sa bugos nga kalibutan. Kanus ina matabo pag-abot sang adlaw sang paghukom sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Niyan sa usisahon naton sa nakasulat sa Biblia, utod nga Rome sa nakasulat sa Biblia, ano ina ang ginatumod. Pakibasa utod nga Rome sa Isaias 42. Isaias 42 25 utod nga Rome. Bangod nga para masusi naton kung ano ina ang ginatumod nga ikatlong pagkamalaot nga magaabot. Ano inang ikatlong pagkamalaot nga ang matabo sang duta kag sa mga tao nga indi Dios non sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia pagasunogon pag-abot sina nga panahon. Ano inang ginatumod nga pagkamalaot nga ikatlo nga matabo sang kalibutan. Atong basahon utod ng karayo sa Isaias 42 versikulo 6. Ako ang Ginoo nagtawag sa imo kag naghatag sa imo sing gahom, agod nga ang katarungan maglungtad sa duta. Pagi sa imo magahimo ako sing kasugtanan sa tanan nga mga katawhan. Pagi sa imo magahatag ako sing kapawak sa mga kapungsuran. Sa city. Okay. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia sa Isaias 42:25, Brad Rome, pakibasa sa nakasulat sa Biblia, Isaias 42:25. Ini ang binsiling ko. Gani, ginpatilaw niya kita sa iya nagabalingaso nga kaakit. Kag ginpaantos sa halit sang inaway kaangay sang kalayo ang iya kaakit nagsingkal sa bupos nga Israel, pero wala kita makahibalo kung ano ang nahanabo. Wala kita makatuon sing leksyon. Sa nabasa masana gid mga utod kag mga biyan nga ang ginatumod nga pagkamalaot nga ikatlo nga matabo amo ang makapahimo nga masunog ang duta kag ang mga tao kag ang mga butang yari sa bugos nga kalibutan
kag gintawag ni apostol nga si Pablo nga amo ina ang katapusan sang kalibutan wala sing iban kundi ang inaway o gira ang ginatumod nga matabo pag-abot sang adlaw sang paghukom. Gira ang ginatumod natabo na ang unang gira o inaway sa bugos nga kalibutan naglupok yadtong sadtong 1914 kag ang ikaduha naman nga gira o inaway nga natabo naglupok yadtong 1939 tubtob 1945. Amo ina ang natabo sa una kag ikaduha. Kag ang ginaatubang naton subong wala sing iban kundi amo ang ikatlong gira o inaway nga amo ina nga importante gid sa kabuhi sang tao ang Espiritu Santo kag importante para sa tao nga mapatinan siya sang patin sang Espiritu Santo para matubos ang tao, maluwas ang tao pag-abot sang adlaw sang paghukom sa kung matabo o maglupok na ang ikatlong gira o inaway nga matabo sa bugos nga kalibutan sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag pag-abot sina nga panahon ang matabo sang kalibutan pagasunogon kag manghingalayo ang kalibutan kag indi na ini mapuslan sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kung may ara man nga indi magpati sa iya ina nga prinsipyo bangod nga yari kita sa isa ka nasod nga may ara kagawasan bangod nga nalatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 ug Section 5 may ara kita freedom, may ara kita freedom of speech o may ara kita freedom of religion. May ara kita nga katungod kung ano ang relihiyon nga pagapilion naton. Kag may ara kita kagawasan sa paghambal kung ano ang ginatuohan nato nga amo ina ang matuod kung ano ang ginatuohan nato naton nga matabo sa kalibutan magpabilin ba ini o hindi. Pero sang mga ministro sang PBCM sa PEDM nakita namon diri sa nakasulat sa Biblia nga may ara nga nakasulat sa Biblia nga matabo sa kalibutan nga masunog kag pagatunawon ini sa hilabihan nga kainit sa nabasa naton sa Biblia. Amo ini ang nabasa naton nga nakasulat sang Biblia. Usisahon naton sa nakasulat sa Biblia may ara bagid kita mapruibahan sang Biblia nga isang aton ipakita sa ila nga naghatag na sang Dios sang panig-ingnan nga natabo oo mga utod kag mga abyan sa nabasa naton sa Biblia sa natabo nga ginhukman sang Dios, ginasilutan sang Dios ang duha ka banwa o duha ka syudad. Amuyad tong Sodoma kag Gomora nangin abuyad to May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod nga John nga ano ang natabo sa duha ka banwa o duha ka syudad kung basahon naton ang nakasulat sa Biblia. Duragid kita'y mabasa utod na makarayo. Aton lang basahon sa Ika-2 Pedro Kapitulo 2 versikulo 6. Kung sang ginabot niya ang mga banwa sang Sodoma kag sang Gomora, gintagudilian sila sang kalaglagan kag ginhimo sila sang huwaran sa mga buot magkabuhi sing di Dios non. May ara gin pakita nga huwaran sang mga sang Dios sa mga tawo nga indi Dios non. Ginhimo niya nga ginsilutan niya. Amo yatong ginbasa ni Otto Dani ang nakasulat sa Lucas 17:26 tubto 29 nga sa mga adlaw ni Lot nagpaulan ang Dios sang kalayo kag asopre halin sa langit kag ginalaglag ang mga tao sa Sodoma kag Gomora kag siling ni Apostol Pedro huwaran yadto sa mga tao nga indi Dios no nangin abo ang dalawa
ang duruha kabanwa nga mauyad tong Sodoma kag Gomora sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ang nakasulat sa Biblia nga may ara na natabo nga nangin abo sa paagi nga ginsilutan kag ginhukman sa Dios, ginlaglag bangod sa mga kasalanan, ano ayhan ka peligro nga ang mga tao ipadala sa amay nga magbulos sa akon, siya ang magatudlo sa inyo sang tanan nga mga butang kag magapadumdum sa iya sa inyo sang tanan nga akong ginsiling sa inyo. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia nga ang Espiritu Santo magtutudlo siya ang magatudlo sang tanan nga mga butang. Kag ang isa sa mga butang nga ing tudlo sang Espiritu Santo wala sing iban kundi ang pulong nga ang maghatag sang pulong sang Dios. Ang magtudlo wala sing iban kundi ang Espiritu Santo. May ara bagid kita mabasa utod nga kili sa Biblia. Ara gid Brad Makarayo, ito babasahin lang natin yung nakasulat sa Biblia sa Hiligaynon. Sa Episos ang kapitulo 17, kapitulo 6, sa 17. Oo. Reka na yun. Kagamitan ninyo bilang helmet ang pagkilala nga kamo ginluwas na gamitan man ninyo bilang espada ang pulong sang Dios nga ginghatag sang Espiritu Santo agod ibato sa kaaway. Sa nabasa sa Biblia masana gid mga utod kag mga abyan ang isa nga inatudlo sang Espiritu Santo wala sing iban, ang ginbugay niya wala sing iban kundi ang pulong para sa kaluwasan sang tawo, ginpakasama sa espada sa kagahom sina sa Hub 5:20 para sa kaluwasan sang tawo, ilabi na gid pag-abot sang adlaw sang paghukom. Ang importante sang tawo makadangat siya sang patin sang Espiritu Santo kag pangalagad siya sa Espiritu Santo, Roma 7:6, kag makabaton siya sa pagampo sang Espiritu Santo sang nakasulat sa Judas 1:20, kag ang mga hilikoton sa mga tao nga nag-alagad sang Espiritu Santo wala sing iban sa 1 Pedro 12 magwali sang Espiritu Santo. Amo ina ang ginahimo namon. Mga utod kag mga abyan, wala naman kami sing oras. Ini ang inyong utod Hermogenes Macarayo. Iniliwat si Brother Danilo Nakwa. At ito naman si Brother Kile Insipido. Kag si Arturo Saltarin. Si Rudy Camus. At ito naman utod ni Bobby Arado. Ito naman utod Brother Abilino Nabalitan Jr. Kag utod ninyo Earl Bryant Diron. Kag inyong utod Brother Lucio Lopez Jr. Kag inyong utod Rumira Macamus. Kag ini ang inyong utod Jiggy Macarayo Magasiling. Madamo gid na salamat sa inyong pagpumati.